Good morning. Isa ka lipayat at law utod ka ginugumay nga makapaday ito gyapos pagtuon sa series of message na tuton anaton verses to live by. Kaya sige po ang atong padayon iya nga pagpamalandong sa Proverbs chapter 1 verse 1 to 7 sa pagpadayon naton nga pagtulok sa topiko Father knows best. Shall we pray? Langit noon kag bala namon nga may salamat gid sing adlaw nga sa liwat Ginoo makimo kami sa pagtuon sa pulong nimo. Ug di kami gid sa tinuon, patawa sa paglapas Ginoo, pigambal kaso namon sa Kristo Jesus. Amen. Ikaapat nga bahin sa ato pagpamalandong sa Proverbs chapter 1 verse 1 to 7 kag ikaapat mga bahin sa ato nga pagtuon nanungod sa sini nga subject, Father knows best. Gintulok na kahapon kung ano giblamos lingon sang wisdom. And aton ang duha ka components to produce ang wisdom, and first is ara sa aton ang atong knowledge and discipline. Now, as we proceed sining ikaapat nga bahin sa ato pagtuon sa Proverbs chapter 1 verse 1 to 7, ari ang pila ka mga practical nga mga butang aton himuon. Let's examine the steps to practicing wisdom. The first step is immerse yourself in God's wisdom. Proverbs chapter 2 verse 9 and 10. Nya kon aton gilantawon ang pulong sa Ginoo, siya nag-remind sa aton, then you will understand what is right and just and fair. Every good path for wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Yara nga 31 ka mga chapter ang milog nga Proverbs. Kada chapter, pwede mo basa sa sulod sang 10 minutos or 10 minutes. Then 10 minutes a day will take you through the book of Proverbs. God's instruction book. In just a month, mabasa nimo ang bilog nga Proverbs. Utod, unang nga tikang ato nimuon sa pag-practice ang wisdom is immerse yourself in God's wisdom. Ngaton gid bila nga ang aton nga kugalingon ibutang naton gid dira sa kaalam sa Ginoo. Nga ang kaalam sa Ginoo amo ang magapangibabaw, hindi ang aton kugalingon nga ibalo. Abyan, immerse yourself in God's wisdom. Natulog ko naton si Solomon, the wise Solomon in Proverbs chapter 22 verse 15, sa paghambal sa aton, check your impulses, siya folly is bound in the heart of a child, and the rod of discipline will drive it far from him. Hindi na daan. Ang kabuangan ara na daas ti pusoon sa bata. Pero ari ang rod of discipline amo ang magdala sa iya palayo gikan sa among kabuangan. I realize that sounds harsh, the rod of discipline. But let's think about what the author meant. Ano gid balang buslingon sa ginhambal na ni Solomon, the rod of discipline. Ano nami nga kung imo tulopang doon ang ginhambal sa isa ka author, Pastor Bill Hybels, gingamit ng example of a little child nga naghampang siya sa iya ka sandbox to talk about this. Then, ginpicture niya ang gamay nga bata playing a sandbox. All he knows how to do is to act on his impulses. Ano ito sa Proverbs? Nga to gin-quote, ang ina nga Proverbs chapter 22 verse 15, is not what we must beat the foolishness out of a child, but it implies the foolishness in the form of gratifying impulses. No matter what, kinahanglan naton ihambal ini kag tudluan ang bata pagguwa sini nga panahona, step by step, month by month, year by year, and replaced by wisdom. That's the only way we can grow into mature people who can handle sincere and impulses in a godly constructive way. I believe 90% or more of what is wrong in a society today
Here I go really preaching now. Of course, because we've not learned to check our desire. We must learn to check our impulses. We've got to grow up. Kailangan na ito magtubo. Ikatatlo, consider the consequences of your actions. Not only to immerse yourself in God's wisdom. Number 2, check your impulses. And number 3, consider the consequences of your actions. Ano yun naman? Sa Proverbs chapter 6 verse 27, ask the questions plainly. Can a man scoop fire into his lap without his clothes being burned? I speak with great authority here in the area of consequences. From extensive personal experience, so really need to be listening to me this morning on this point. The reason we do some of the stupid things we do is because we really don't believe in consequences. Kagalabanan sa mga kabuangan nga ginahimo naton, kabahin ina sang ato nga tawag, fact, kamatuoran that we really don't believe there are consequences to be paid. Proverbs teaches that you can count on consequences. Good or bad, behavior produces responding results. And then lastly, choose God's wisdom. Pilia ang kaalam sa Diyos. Pilia ang Diyos ng pamagi. Proverbs chapter 19 verse 21 is a comforting verse to me. It says, many are the plans in man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. And that is true. Daw-damo to sang plano, daw-damo sang gusto, daw-damo sang handom, apang ang kabubuton sa Ginoo amo ang magapabilin. Utod. Kamusta ho nato na aton nga pag-alagad kay paghimo sang bahin ini? Let me close by asking a few questions. In what areas are you prone to fully in your life? Sa anong area sa buhay mo? Sa anong kabahin sa mga buhi nga daw kadasing sa aton maging sang hindi mayo kagkabuangan sa to kabuhi. Ikadua, do you have relational difficulties? Di ba? Meron ka lang kabudlayan sa aton nga mga kangtanan sa isa-isa? Or do you not work or study as hard as you should? The question is, will you accept the challenge? Handa ko lang magbaton sa challenge ini. Uto gayud ma. Amo ini ang kamaturan nga una to gitun-an diri sa book of Proverbs. Proverbs chapter 1 verse 1 to 7. Words to live by. Kaya una tutunan, Father knows best. Kabay pa biyan. Nga sa palayo na ito pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bakit ato na maturan? Gikan sa pulong sa Ginoo. Nga kung ato gitulon awon ang Proverbs, basahon naton, kag tun-an naton, damo ta sa makita nga mga kamaturan. Sumugod buwas, magatuo kita sa bago naman luwat nga topic diri gyapon sa itong series Words to Live By, and started tomorrow. Ato tun-an, it's all about attitude. Mapray kita. Lord, salamat sa pulong nimo. Ikaw magapamasin sa matag sa Ginoo. Ka mga kabuhi sa kasunod kami ginusimo. Hindi ka pa mo, ikaw gid mo po sa mo sa Kristo Jesus. Amen.